Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang makay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Banwasang Murcia, mag-abyan, nagkalalumo sa suba samtang nagatingwa nga masalbar ang ilang nga karabaw. Sunod sa Bacolod, nagpagawa sa panibagong nga travel guidelines. 5 ka mga administrative kag clearance staff sang NBI Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Talatapan, temporaryo ginsira. Sa Gihungan City, Negros Oriental, 4 ka mga enkwentro nagluntad sa tunga sang Army kag NPA. Kag kapistahan ni Senyor Santo Niño ginsaulog. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 3 ka mga weather system ang nagadala karon sa maulan nga panahon sa Visayas kag Mindanao. Base sa weather advisory sa pag-asa, mayara sang low pressure area sa southeast ng Zamboanga City. Ini nga LPA ang embedded pagid sa Intertropical Convergence Zone nga yara man sa amo nga bahin sang pungsod. Magluwas sa LPA kag ITCZ nagadala man sang ulan ang tail end of the frontal system sa bahin sang Southern Luzon nga nagadala sang ulan sa bugos nga Visayas lakip na ang Negros Occidental. Sunod sa pag-asa, manubo ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang LPA kag ITCZ pero magadala ini sang mabaskog kag malawig nga ulan sa Visayas kag Mindanao. Bangod sini nagapaandam ang pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat batok sa pagluntad sang flash flood kag landslide. May posibilidad man ang pagsaka sang tubig sa mga sapa kag suba bangod sang madamol nga ulan. Samtang may napulo naman ka mga balay sa San Carlos City, Negros Occidental ang nagkalaguba bangod sang tuman nga pagbaha sang Sabado kag Domingo. Ang ini nga mga balay ang naanod sa suba sa sitio Medina, Barangay Rizal. Base sa records ng Local Risk Reduction Management Office, may 123 naman ka mga pamilya ang nag-evacuate sa ilatag sa ka mga panimalay sang Sabado. Sa number 9, 28 ka mga anay katapos ang rebelde nga grupo nagbaton sang bulig pinansyal kabaylo sa ilang nga pagbalik sa sabak sang gobyerno kapag sungka sang ilang nga mga armas. Kapin sa 233,000 pesos ang nahatag nga bulig sang Gihulngan City Task Force sa 28 tanan ka mga anay rebelde kag milisya ng bayan members sa idalom sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army nga karon nagbalik na sa sabak sang gobyerno. Gitagaan sila sa bulig pinansyal bangod sang ila pag-surrender paagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno. Miyara man sa mga nagbaton sang dugang nga padya bangod sa ilang nga pagsungka sang ilang nga mga armas. May rebelde nga nagsungka sang iyang M16 rifle kabaylo sang 45,000 pesos o kun 45,000 pesos. Miyara man sa nagbaton sang 24,000 pesos kabaylo sang duha ka mga kalibre 357. Sa number 8, 4 ka mga separado nga engkwentro ang nagluntad sa tunga sa nga militar kag NPA sa Gihulngan City sang Sabado. Yara sa gihapon sa karon ang mga tropa sang Philippine Army sa Barangay Trinidad kag Barangay Sandayaw sa Gihulngan City, Negros Oriental kung sa diin nagluntad ang 4 ka separado nga engkwentro sang Sabado. Suno kay Major Senon Pansito, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division, nagluntad ang engkwentro alauna, 1:20 kag 1:40 sang hapon sa Barangay Trinidad kag alas sa 4:30 naman sa bahin sang Barangay Sandayaw. Lain-lain man nga tropa ang nakaengkwentro sang ginabulubanta 20 ka mga miyembro sang NPA suno kay Pansito. Bangod sila ang nagdugang na sang tropa sa area agud masiguro nga hindi na makapalagyo pa ang mga rebelde. Wala sang reported nga casualty sa bahin sang Army suno kay Pansito. Kag wala pa man sila may nahibaluan sa bahin sang tropa sang mga rebelde. Posible suno kay Pansito nga yara pa sa gihapon sa area ang mga rebelde gani pa dayon sa karon ng operation sang Army. Sa number 7, isa patay, 5 ang pilason sa separado nga mga aksidente sa dalanon sa syudad sa Bacolod.
Patay ang pedestrian nga si Dindulayan matapos mabungguan sa isa ka pasahero nga jeep Biyernes ang gabi sa highway sa Barangay Bata sa Bacolod. Suno kay Police Staff Sergeant Brian Cordero nga among traffic investigator, nagtabok sa dalan si Layan o galing na alang-alang siya bangod sa nagahagunos nga salakyan nga nagapangbusina. Gani siya ang nag-isol nga kabangdanan nga naigo siya sang jeep. Dead on the spot ang biktima. Sang Sabado sang gabi naman, pilason ang driver sang tricycle kag pasahero nga menor de edad matapos mabungguan sa motorsiklo sa highway sa bahin sa barangay Kabog. Sa investigasyon sa PNP, nag-U-turn ang tricycle nga ginadala ni Elmer Delgado matapos mahulog ang kalo sang iya nga pasahero. Pero samtang nag-U-turn siya, nabungguan sila sa nagasunod nga motorsiklo nga ginadala naman ni Rear Sard Bionat. Pilason naman si Bionat bangod sa pagbunggo. Sang kagabi naman, nagtakilid sa dalan sa barangay Sumag ang isa ka carry matapos mabungguan sang auto. Sunod sa pulis, nagapaliko sa dalan Araneta ang carry nga halin sa bangga sang ini ang mabungguan sang auto nga nagadalaga naman rekta sa dalan Araneta. Nagtingwa pa sunod sa pulis maglikaw ang driver sang auto nga si Martin Foz pero iyan naigo ang carry nga nagtakilid sa dalan. Pilaso naman ang driver sang carry nga si Jose Sombero pati na ang iya nga upod. Sa number 6, gobernador ang nagpapanaog sa memorandum nga nagaban sang buhi nga baboy, boar semen, pork kag pork meat products nga gikan sa Region 8. Ini kasunod sang gin-report nga una nga kaso sang African swine fever sa Visayas matapos nga makumpirma ang kaso sang ASF sa Abuyog, Leyte. Ang pagban ang ginpatuman bangod sang threat sang amo nga insidente sa probinsya. Ilabi na nga ang Negros Occidental, isa sa ginakabig nga major producer kag nagapadala ini sang supply sa Luzon, Central kag Eastern na Visayas suno kay Lacson. Nalakip sa Region 8 ang mga probinsya sang Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Eastern Samar kag Northern Samar. Ginamanduan man ang mga alkalde kag ang ASF Task Force nga magpasiguro sang pagpatuman sang ban para mapangapinan kag ang pagsulod sang ASF dental. Sa number 5, 5 ka mga administrative kag clearance staff sang National Bureau of Investigation sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Ining rason kun nga sirado sa karon ang talatapan. Sunod sa kay NBI Bacolod Agent in Charge, Attorney Renwa Baldovino, sang Domingo, gindala na sa quarantine facility ang 5 ka mga nagpositibo, kag ang mga nagnegatibo naman ilakip na sa kay Baldovino ang nag-self-quarantine. Sa page sang NBI, nag-abiso ini sa publiko nga sirado ang ilang talatapan tubtub sa Biyernes nga adlaw, kag sa masunod na sila nga Lunes liwat nga magabukas kag magabalik sa ilang regular operation. Sunod kay Baldovino, 29 ang nagatrabaho sa NBI, siyam diri ang regular kag 20 ang detail gikan sa mga LGU. Nakitaan sang simptoma ang 5 nga nagpositibo, padayon sa karon ang contact tracing sunod sa NBI. Upon the advice of the local IATF, nag-shutdown muna kami ng office, ng operation namin up to Friday to give way for disinfection of the office at voluntary quarantine na rin ng mga negative. Sa number 4, nagtaliwan bangod sa COVID-19 ang punong barangay sa nga piapi sa Dumaguete City nga si Charlie Bantilan. Ini ang ginkumpirma ni Negros Oriental IATF Ground Commander Dr. Leland Estacion. Suno kay Estacion, si Bantilan nga 65 anyos ang nagpositibo sa COVID-19 kag siyang mayara pa sang iban nga sakit antes ini nagpositibo sa balatian. Samtang nagsaka sa 229 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental matapos madugangan sang 20 naman ka kaso kahapon. May 95 nga active cases ang Dumaguete City nga amo sa gihapon ang pinakadamo nga active cases sa probinsya. Kag nagapangduha naman ang Sibulan nga may 32 ka active cases kag Tanhay City nga may 27. 1,206 ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental sa karon. Sa number 3, ginapaabot ang paglagda sa mga gobernador sa Western Visayas sa purchase agreement sa Novavax vaccine sa sininga semana. Inigin siling ni Anay Congressman Albi Benitez ang Domingo sa isa ka Zoom meeting nga gintabungan sa mga gobernador sa Region 6 kahapon. Ginpatigayon ang presentation sa amo nga bakuna para matalakay ang tripartite agreement sa advance purchase. Nagtambong man si Secretary Carlito Galvez, ang vaccine czar, kag si Benitez nga economic consultant sa probinsya.
Suno kay Galvez, ang tripartite agreement ang ginahikot para tigayon niya makakuha ang best practices sa mga bakuna kag para sa dugang nga supply. Ang pribado nga sektor sarang makaupod sa LGU para sa pagbakal sang bakuna. Ang Novavax isa ka US-based biotechnology company nga nabase sa Maryland. Kag ang bakuna siniyara sa phase 3 sang clinical trials. Ginapaabot ang approval sa paggamit sini sa second quarter. Sunod sa kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, gintanyag ang Novavax vaccines sa pagsinapol pero wala pa sang desisyon angot sa pagbakal sini sang kahapon. They want confidentiality agreement signed before all of the other details can be discussed in public. So they want an agreement with they have to Novavax. Yeah, It's like the AstraZeneca thing. yeah. So are we But then saying? they say this is more effective and safer. Sa number 2 syudad sa Bacolod ang nagpagwa sang Unified Travel Guidelines para sa mga magapadulong sa Bacolod sa gwa sang Western Visayas. Ginalauman nga ini ang magapahugot o kung mas magapahugot sa pagbantay sa Bacolod kontra COVID-19. Yaring report ni Martigo. Nagpagwa na si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sang executive order nga nagaligwat sang travel guidelines sang mga magapadulong sa syudad gikan sa gwa sang Western Visayas. Hindi na kinahanglan pa nga magpaidalom sa swab test kag 14-day quarantine sa government facility ang mga nagapinauli nga locally stranded individuals o kon LSI sa Bacolod. Kinahanglan na lamang sang negative RT-PCR test nga ginkuha sa sulod sang 3 ka adlaw antes sang petsa sa pagpauli sa syudad. Dugang man nga mga requirements ang travel authority, medical certificate kag barangay clearance gikan sa lugar nga ginhalinan o kon place of origin. Kinahanglan man magkuha sang backtrack ID kag online health declaration form gikan sa syudad sang Bacolod. Mayara man dapat sang letter of coordination nga sarang makuha gikan sa opisina ni Councilor Cindy Rojas. Kasubong man ang mga requirements para sa mga luyag lang maglagaw o kung magbakasyon sa Bacolod, magluwas lamang sang letter of coordination. Pero duga nga requirement ang travel itinerary sa Bacolod, accommodation, round trip kag iban nga details. Sa mga returning residents naman gikan sa mga pungsod nga mayara sang bag-o nga strain sang COVID-19, magluwas sa negative RT-PCR test result, backtrack ID kag online health declaration form, kinahanglan man sang certificate of completion sang 40-day quarantine sa Manila. Pag-abot nila sa Bacolod, may dugang pagid nga 7 ka adlaw nga home quarantine. Para naman sa returning OFW kag returning Filipinos, magluwas ang backtrack ID kag online health declaration form, kinahanglan nila mag-coordinate sa OWA o kon DFA antes sila magpauli sa Bacolod. Suno sa Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon, mas hugot ang ini nga bag-o nga travel guidelines bangod antes makasulod sa Bacolod ang isa ka persona, may negatibo na siya nga resulta. So at least guarantee kita nga talanta nga travelers gikan sa amo ni mga probinsya sa Western Visayas, negatibo na sila nga daan niya sa ila RT-PCR pag-o sila magsulod diri sa ato sa syudad sang Bacolod. Ang tanan nga mag-abot sa Bacolod ang kinahanglan nga mag-coordinate sa ila tagsa ka mga barangay agud nga ma-monitor ang ila home quarantine sang mga expanded barangay health emergency response teams. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sa Banwa sa Murcia mag-abyan na lumos matapos nga ilaging tingwa nga ma-rescue ang ilang nga karabaw. Hinali na lang daludo ang tubig sa suba kag nalumos ang mag-abyan. Yaring report. Iya pa na pagkawag ba yun? Bayo kay Basik, makita sa namang nga buhing bugtong malaw. May karga pa nga napsak sa iyang likod si Beth Zaida kay nagpreparar siya sa pagkaon, bayo kag tuwalya in kaso makita na ang iyang mister nga si Paquito Benedicto. O galing, bangkay na sang iyang mister ang iyan abdan kay inasang aga sa may Bago River, sakop sang Purok Katilingban, Barangay San Miguel sa Murcia. Nakibot si Robin Ojeda sang may nakita siya nga kamot nga nagalabaw sa suba pasado las 10 kay inasang aga. Amugal iadto ang bangkay ni Paquito. Ganaw mga gampang balat. Gampang dason? Nakita ko sa Ano nakita mo una? kamot lang niya eh. May kamot niya nagalabaw. Dason? Ipalpitan mo? Yung tawag kong mga puti. Oo. Dason? Yung tawag nga naman sa tatas. Istorya ni Beth,
Wala sila makahibalungan anod sa suba ang mister kagang abyan sini nga sa aeropuerto untal Biyernes pa sang gabi. Diri sila sa kilid sang suba nagatiner kay nagalawig sang Carabao. Kahapon nasapuan ang bangkay sang iaabyan nga sa aeropuerto sa Purok Calibago sa Barangay Lopezay na kag didto na lang nadiskubrihan nga naanod ang duha sa suba. Doon na kami labot sa abunan, kay Carabao sa ngakon bata, amo na ang araw nga bata ko, iyan na Carabao, ti amo nang ginabantayan niya, kay duwa naman lang kami mo, pensioner man sa, di simple, ginakuha na mo, iyan naman lang sa kabataan, abi nga timbang lang kami. Di mo naman lang na among obligasyon sa among tabuhi nga duwa. Sunod sa kay Kagawad Val Colango sa Barangay San Miguel, sa ila paglantaw, posible nga naghingagaw ang duwa sa pag-utod sa higot sang Carabao sang maabta sang dalukdo sang tubig sa suba. Once nga may bulos nga dako, mabatian mo na ang rinungkadol sa mga batos babaw. Hingagaw sila guro Kung samtang siguro ang rinungkadol, ti ibalaan nila nga may bulos nga nagabot, naghingagaw sila sa Carabao nila nga i-survive ng Carabao nila. Amo to nga napangutdan gid Manila kalat ang ilang nga Carabao. Kaya ang Carabao posible ma-survive man lang na kun wala sa kalat mo. Kaya ang mga Dlagano nila nga ang Dlagano nila halin sa Carabao nila nga nalambot sa tubig siguro mga more or less 40 to 50 meters pa. So ara naguro ang bulos amo to nga naalalabdan gid sila. Nakalabot na ang mga rescuers, barangay officials kag pamilya ni Paquito sa Bago City sa pag-usoy pangita sa iya. Didto man sa Bago, nakita ang patay na nga Carabao. Naayawan pa ang mga rescuers sa pagpasaka sang iya nga bangkay kay may sapa pa nga talabukon kag tuman kadanlog sang dalan sa lugar tungod man sang sige-sige nga pag-ulan. Kaina, nakita man ang 3 ka bulan nga tinday sang napatay nga Carabao. Wala untat ang paghibi sini sa pagpangita sa iya nga iloy. Mga buhi natin sa kanyang adat nga dalos ka agang kititi. Kapistahan sang Senyor Santo Niño ang ginsaulog sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Tugas ng COVID-19 ginpakamaayo sa mga syudad nga ipaiway ang ila nga selebrasyon sa kapistahan kag tigaylo religious activity na lamang ang ginhiwat. Sa Cabancalan City nga kilala sa ilang nga Sinulog Festival, wala na sang iban pa nga hilikoton kundi ginparada ang imahe sang Santo Niño sa mayor nga dalanon sang syudad. Nagbantay naman ang mga deboto kag may mga nagbitbit sing ila Santo Niño para mabindisyonan. Isa man kamisa ang ginpatigayon. Sa syudad naman sang Silay kag banwa sang Hinigaran, isa man kamisa ang ginsakda. Barb, going back sa aton siguro nga number one story for today, no, nang call siya for everybody to be extra cautious, to be careful. Kini takapakot sang lakat sang panahon, hinali na lang nga giinit dere, grabing ulan sa bukid. For example, sa natabo sa Magabyan nga kadako sang tubig nga nagkuan sa suba. Nagtingwa man na sila. Kaya nabatian kung nilalayo pa, Barb, according sa mga tao, kung gadalo ang tubig galing sa bukid, makabati ka na rumbling sound. So, ang tendency, base kuno possibly, nagdalagan, ginutod ang higot sang Carabao para makapalagi ang Carabao, para ma-survive niya, but silang naabdan sang tubig sa suba. Oo. Kada mo namin sa aton nga mga nabalaan nga mga balita. Bala nga, syempre, i-save giniin ilang mga kasapatan kay vital sa ila. Pero tiyan mo na, liwat kita nga nag-remind ka lain, medyo lain ang panahon subong. So, better gid nga mag-ulo aligmat kag hindi na magrisgo pag gid. Subo nga hapon, sige ulan. So, better nga nakabantay ta ng aware ta sa mamati sa balita. Of course, number one, inform yourselves. Get yourselves informed kung anong aton nga weather dapat kebalo ka para kita mismo makapangaman kag kung mo na lakat sa panahon, likaw na magpadagat. Correct. Di na magkun kadto sa suba, mga simple nga mga ways but it can save lives. Importante hindi na pag-ikompromiso ang safety ni mo ron. Correct. Kaag amo yadto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.